Ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory. Radyo Bacolod. Number one! Basta Radio Bongo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa batad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ara naman. Wala. Maligno balay na. Nga daan nga ugsad ang bulan. Wah! Papel! Papel! Papel ko no? Wah! Basi kung maligno ina, kag nagakinhanglan sang papel. Wah! Hatagan ko siya sang papel ah. Basi kung hindi ko siya pagatagan, kag makig siya. Kag himuan niya ako sa hindi mayo. Mangita ako sang papel ah. Papel! Oh. Ari, may papel ako nga nakita. Dalon ko ni sa may likod sang tanom ah. Ari na ang papel. Salamat! Bah, wala na ako makabati sang ugayong. Kaya natagan ko na sang papel ang maligno. Wah! Salamat gito, ha? Wala kaso ah. Ay, salamat. Nakatapos gid man ako. Dire pa ako binabtan sang sugo sang lawas mo. Bah, si Chuamboy! Wah! Tagoy? Ano abi kon mapakontes kita padako-dako saging? Ano? Matuod ka balamatan? Ho, Tagoy? Kung mag-amos na, champion ako eh. Saging nga protas, Tagoy? Kag isa pa, hindi madako ang imo? Agoy! Agoy! Galagtik agtang ko ba? Nga, ginpakdol mo ikot sa tagoy, aw! Wala ka galong.
Basi may makabati. Pero maayo man inang napinsaran mo. Maayo inang nga rakit. Abaw, rakit. Atagala naton sang ribon ang madaog. Pero kwao naton niya ang saging sang hindi magdaog. Uy, si Bernie ina ah. Ang estudyante nga maluyagon mag-scientist. Anay kagani, palapitan ko siya. Kay uho, sako ang iyatangla sa adlaw ho. Uy, Bernie! Nga daw sa problemado ka? Ano ray? May problema ko? Ay, unsa man ang imong problema? Madugay nang ginapaligban ko ini. Sa ano ayan ako mga kadto sa adlaw nga hindi masunog man? Uy! Amo lang inang problema mo. Kadali sinahatagan sang solusyon. Huh? May solusyon ka, Oray? Ano? Ano ang sabat sa akong problema? Sa gabi ka magkadto sa adlaw para hindi ka masunog. Isa ka gatos ka pisos. Tagoy, karon na masugod ang padako-dako sang saging. Ati, oo. Handa kang gadaan sa suludlan sang saging sa mga mapirdi, ha? Sa Sabado ang weekly finals. Kada adlaw 5 ang winner. Kag sa Sabado, ang 5 nga magdaog sa kada adlaw, among masambuha sang padako-dako saging. Kagmatan, patod nga first class gid nga saging ang ila ipasakop. Gani dalag ko, kag madamo ang aton masupot nga saging. Chutagoy, tanawaw, kadamo sa nagapasakop sa paindis-indis, kag pulos pa babae. Oh. Kag bisan si Chalby na araman. Abaw, ang tanang nga babae sang barangay nagpasakop po. Ay, sa di nila ginakuha ang ila saging man? Kung mag-amo sining nga plastada matan, maawa sining makuha ta nga saging. May adlaw ka kay Pas. Uy, Pedrito, ikaw gali? Ma-challenge ka naman? Huwag ka kay Pas Nga di na ko pwede aw. Ay, pwede gid eh. Suguran
naton bala para madali. Halimbawa, naglakad ka sa lugar nga wala sang balay. Pagkatapos, nasugata mong isa ka lalaki nga ukot ang pantalon. Dason, madamo si isang kinarusan sa naong. Dason, nagasunod sa iyang babae nga gisiun ang bayo. Ano ang sa ulo mo sang tion nga ato? Kapos ginrape ang babaye, ginlugos siya sa lalaki nga to. Sala, Pedrito. Pati siguro nagromansahan lang sila nga duwa dito Sala. Puti, ano man gali? Pas ka na? Pas Ang sa ulo mo sa tion nga ato, Pedrito, amo ang buhok mo. Kita mo lang? Sa kahapos nga palamang kutanon, hindi ka makaibalo. Siling abogado ka. Kung mag-amo sinang abilidad mo, Pedrito, laban sa prisong kliyente mo. Puti, ano pa naulat mo? Ba't sina? Abaw. Pati, sige na lang gani Dira ka na ka kay Pas. Adios. Ay, grabe ginib na si Kakay Pas mo. Maalam siya. Oh, maro nga klase sa bakiro. Pero, hindi Diin ka gidabi makadto. Bakiro ka man lang. Sa pinakadlaw, yung makadaog kita ko sa imo. Mark my words. Bow! Class, ang aton leksyon subong, amo ang pag-translate sang English sa Ilonggo o kon vice versa. Pilimon. Ang vice versa, ara na sa round trip na. Murat, Bata man dalagan, vice versa, ma'am. ang aton i-translate subong, amo ang parte sa mga pagkaon. Filimon? Yes, ma'am. Ano sa Binisaya ang breakfast? Pamahaw, ma'am. Very good. Salamat, nakabiligod man ako, be. Ano naman ang fried rice? Kalo-kalo, ma'am. Very good. Duwa na ang biligot ko. Ako naman imo. Murat? Ti daw. Ano sa Binisaya ang your bread is big? Ate. Kuan, ma'am. Dako ang munay mo, ma'am. Albina, tanawa balaho. Kadamo gid sa nagpasakop sang paindis-indis ni Tagoy nga padako-dako saging diri sa aton. Hindi ko interesado. Ikaw lang dato bang? Kay dire ko yung matulok sa pihak. Albina, pulos babayi ang nagpasakop. Mga kundatan mo.
the winner is Miss Carmencita Lubi Lubi. Kajutay lang siya nagpalakpak. Ara na Albina. Ginpasaka na nila sa stage sa ining daog nga babaye. Kag nagadala siya sang isa ka bilog nga saging. Hindi ko interesado. Do ano ka dako? Malabot kon. Ay, di niya laging kuha, man. Miss Lubi Lubi, sa diin mo ginkuha ang saging nga ina. Sikreto ko lang, ina. Pamatsyag mo madaog ka paayhan sa finals. Natural. Ang aton champion sa adlaw nga ini, amo si Miss Lubi Lubi. Ma-champion paayhan siya sa Sabado. Mga abyan, sundagin ninyo ang kasugpon sang aton padako-dako saging. Ara na Albina. Naghalin ang iban nga nagpasakop. Apang ang nagdaog. Ara ang gyapon. Kag kahambal ni Tagoy. Hindi ko interesado Abi, panilagi. Abaw. Kasiksi sa iya Albina. Kag ang dughan. Bagay gid sa apelyido ya. Abaw. Sako pahuloy-huloy ni Tagoy ho. Ay hindi. Daw lain ang tuyo ni Tagoy sa winner sang saging ha. Ay, abaw. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo. FIFA World Cup 2 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high-quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin. Radyo Bombo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol.
Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial J, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial J. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial J. Aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagdigad. Napatay gid si Salim sa mga pulis, gani ang tanan nga mga kagamitan, kag ang ginpundar nila nga kabuhian, nadula man. Kag sang wala na si Salim, nagahambalanay kami ni Vera kung paano na lang kami, tungod wala na kami sang kuhaan sang amon pala nga buhian. Diri sini nga bahin, mapadayon ang kasugpon sang akon pagsaysay, diri sa Provincial J. Oti, paano na lang kita karon? Paano na lang kita, Vera? Sino na lang ang masagod sa aton? Kag wala man ako sing may nabatian nga napriso? Kag diin ang ginasiling nila nga human rights man? Oo, pati ka man sinanay. Nagtiniruhay na gani. Nagbato sila mo. Gani mo na nga napatay sila. Bisan pa, hindi sila dapat patyon. Kahit nagapangita man lang sila sang ilang nga pala nga buhian mo. Boo! Ang mga wala sing huya! Mga wala sing huya nga mga pulis! Mga wala sing hinambalan! Lorito, maayong adlaw. Uy, ikaw galiin siyang? Uy, ari ka man? Oo. Kwan mahulam tani ako bugas. Anong siling mo? Mahulam ko bugas. Kwan nagapangita pa sang obra si Vera. Kagti, kung makaobra ko na siya, bayaran ng namon ina. Kadto lang to kay asawahon ato siya sa kusina. Hulam to sa iya, kay madamo kami subong sa bugas iya. Salamat, Gilorito, ha? Sige, makadto ako kay Sofing. Sige. Madamo patani ako nga ihambal kay Insyang, pero hindi na lang. Nakita ko nga nabudlayan naman sila eh. Nabudlayan na sila sang ila pangabuhi ni Vera. Nay, may obra na ko, Nay. Ha? Matuod, anak? Anong obra mo? Manugpatigayon sang mga papilis, Nay. Inabalang mga tao balang nga naghandom sa pagsulod sa porpe sa gobyerno, haw? Inabalang ahensya balang nga nagabulig sa mga pigado. Ha?
Ay, abaw, salamat. Salamat naman kun amo. Kay bisan paano, makatrabaho ka na. Oo, Nay. Bantay lang si Tuto, Nay, ha? Kay maubra kuya adlaw-adlaw. Oo, anak, ah. Oo. Ari na ako sa opisina sang DSWD. Mamantay ako sa mga tao nga nagahandom nga makasulod sa purpose, ah. Kagkataas kisang pila ba? Uy, ato. May nakita ako nga babayi. Kagpigado ini sa panulok ko. Anay ka bala. Palapitan ko siya. Day, mayong adlaw. Mayong adlaw, ma'am. Maprocess ka man bala sang papeles ang purpose? Oo, tani. Pero kalaba sang pila. Kagpatod nga hapon na gid ina matapos. Hindi na ako makahulat. Kay sa malayo nga lugar pa ako nagapauli. Ate sige Isa ako sa staff sang agency, ma'am. Kung gusto mo gid nga magdali ang pag-process ang imo papeles, ako na lang ma-process para sa imo, ma'am, Oh, ay, matuod bala, ma'am? Mahimo, ina? Oo, nagakatabo ina diri. Kag ako ang isa sa mga staff. Pwede ko ikaw mapatigayon, Ang buhaton mo lang, maghulat ka lang sang imo papeles nga makumplito. Pero kinahanglan nga magbayad ka, ha? Para sa mga tao dira nga nagapalakat sa imo papilis. Pero ma'am, pila nga akon nga ibayad man. Agod nga makumplito ba lang akon mga papilis, haw? Bayad ka lang mga 3,000, Kay ibayad ko man ina sa mga nagapalakat sa sulod. Ati, kung mabayad ako sa imo sang 3,000, dao kamahal gid, haw? Abi, 2,000 na lang tani, ma'am, ay. Ay, si ma'am man. Barato na ina, Ugaling kinaluoy na ko sa imo magtanaw nga ginabudlayan kagid Amo na nga ginpalapitan ko ikaw. Kay balo ka. Madamo kita sang bayaran nga mga tao nga mabulig sang aton pagprocess ang papilis. Kag hindi ka man magkanukon, Kay may kabaylo man ang 3,000 mo. Madamo nga tinuig nga hindi ka na mag-obra. Kay ti, may kwarta ka na kada bulan mo para nga isagod sa mga bata mo. Pati ano na? Kay kung daw wala ka, sa iba na lang kuya makadto kag mabulig, Ay, hindi, ma'am. Sugot na ko nga magbayad sang 3,000 sa imo. Ate, sige day. Ihatag lang sa ako ng imo nga mga papilis, Kay ako na sinang mahibalo. Ako na sinang maprocess. Ayaw, ugali. Sino nga ni ngalan mo? Si Lydia Orimos, ma'am. Lydia Orimos? Ate, sige kita ay lang taliwat, ha? Ma'am? Ari ka bala diri perme? Oo, Kay diri ko yan nag-aobra mo. Ako gali si Marisa de la Cruz, ma'am, Ipabangkot lang dangalan ko kay kilala ko na nila dayon. Uti, dala nating bayad mo. Ay, oo, ma'am, Ari ang 3,000, ma'am, Abe? Kag salamat gid, ma'am, ha? Wala sang kaso, ma'am, Ate, sige, amo na ko, ma'am. Okay, ma'am. Thank you, man. Ay, kahapos man lang galiin toon sa mga tao diri. Malakat na ako, Kag antes ako magpauli, maggrocery anay ako. Wala nga daan kami to sa mga kalanon sa balay. Malipay, gidi karon si nanay kung makita niya nga may dala ako pauli. Nalipay ako sang ginsugiran ako ni Vera
nga nakakita na sa sang trabaho. Kag ini, amo ang manog patigayon nga makakuha sang kwarta sa purpose. Sa pagpadayon ko pagid. Ay, abaw, salamat! Matuod, anak! Nakakwarta ka na? Oo, Nay. Ay, ari ho, nantawa bala. Makakaon na kita si Ninay. Oh, lutuan ning dala ko nga sudan kay nagutom na ako. Oo, anak. Sige, madigamo na ako. Ay, hala, paano gali kun makahibalo si nanay nga ang trabaho ko? Nagapamaldog sa mga nagaprocess ang purpose? May nabatian ako nga may babae kuno nga nagapangbaldog sa mga tao nga maluyag nga magsunod sa purpose. Nay, may nagapangbaldog nga babaye? Oo. Sino kuno ngalan sang babaye, Nay? Ang iya ngalan, amo si Marisa de la Cruz. Kag nagapahibalo sila nga hindi gigulo sila magpati sa amo nga babaye. Kag kun may nakakilala kuno sa amo nga babaye, palihog lang, ipahibalo dayon sa mga pulis. Ay, amo gali, Nay? Oo, amo ina ang ilang nga ginpahibalo. Kay kadamo na kuno sa mga tao nga iya nga nabaldugan mo, nga napasulod niya sa purpose. Kag sus, nakwartahan giniya tanan. Hala, amo gali? Ay ahay, makaluluoy man sila, Nay, no? Ote, ano? Malakat ka man tapos panyaga? Oo, Nay. Pero, hindi ko to anay magkado sa daan kung nga ginapaligaran sang oras ko, Nay, Sa iba naman ko nga banwa makadto. Nga ahaw? Ginpahalin ka na dito? Dalakpon ko to sang pulis, Nay. Vera? Ang buot mo silingon. Ikaw ang babae nga nagapangbaldog sa purpose? Oo, Nay. Ako? Oh, Diyos ko. Amo gali. Amo gali. Kag wala man sila makakilala sa ako, Nay, Amo na nga hindi na kuya magbalik dito. Sa iba naman ko nga banwa makadto. Kay nagapati, kuya, nga may iban pa nga wala makahibalo sang mudos ko. Baw, anak, maghalong kagid ha? Hindi ako maluyag nga may malain nga matabo sa imo. Bah, si Vera, ari na siya. May dala naman siya nga puyo. Patod, grocery na. Oh, salamat. Salamat kayo nakarimedyo ang akon anak. Hi, Nay! Arin ako. Oh, anong dala mo nga, ina? Grocery bala, ina? Oo, Nay, May natuntuhan naman ako nga isa ka babae dito sa banwa nga lain. Nagpatigid siya. Nga buligan ko siya nga iprasis ang iya nga 4-piece. Ay, ti. Sino naman nga ngalan ang ipakilala mo? Si Alexa Sandoval naman ko, Amo gali? Baw, maayo lang. Maayo lang kay wala sa may nakatanda sa imo. Ginsiguro ko man nga wala sa may makatanda sa akon, nantawa. Ginlogom ko yung buhok ko. Kag naggamit pa ako sang may color nga shades. Kag dasun, ginbutangan ko sang alo mga ako nawong. Para bala nga hindi ako makilala, haw? Kundi hasta subong, libre pa ako. Ay, Vera. May naisipan ako nga paagi. Kag sa paagi nga ini,
Makakwarta kita sa dako. Ano nga paagi, inanay? Maintra kita sa child trafficking. Ha? Child trafficking? Anong buot silingon si nanay man? Ina mga bata bala nga ginakuhaan sang retrato samtang hublas. Mga babayi man o kun mga lalaki nga mga bata. Uti, ano inakra na makuha naton dira? Pamati bala. Sa manggaranon pa kita, nakilala ko si Mrs. Robles. Nakaupod ko siya sa binggo. Nag-ayuhay kami nga duha. Kag nagsugilanon kami, parte sa iya trabaho sang iya nga bana. Ang ilang nga trabaho, amo ang child trafficking. Nagahimo sila sa mga pelikula sa mga bata. Pareho abi sa mga bata nga nagahampang. Nga nagaoba sila. Ginavideohan sila. Kag ang ilang nga mga retrato, ginapadala sa iban nga pungsod. Kag ginabayaran sila sa mahal. Kag abi mo, nagsiling siya sa akon. Nga kun may nakilala kuno ako nga mga bata. Updon ko kuno, dalon ko sa ila. Inang mga gwapo, bala kuno kag mga gwapa nga mga bata. Himuon kuno nilang artista. Ay, amo gali, nay? Kag naisipan ko subong, nga buhaton ang ginasiling niya sa akon santo. Dalon ko sa iya mga bata, kag ipakita ko sa iya, kag bayaran niya ako sa dako. Ati, diin kita mangita sang bata, nay? Kadamo, diri. Kagkapos lang sa ila pangitaon. Kag Vera, anak, nakahibalo ako, nga mag-aayo liwat ang aton pagabuhi. Hindi na kita sini mag-anto sa gutom. Kag ikaw, amo ang mabidin sa bata mo, ha? Kay ako naman ang makikita kay Mrs. Robles. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon walang ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
madamo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox. Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga,
Nga I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kaniya. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, nagbatya gid ako sang kasubo nga may mag-asawa nga kano nga maadap na kay Jairo. Gani nagbatya gid ako sang kasubo para kay Ma'am Sheila. Tungod pa lang ga na Manila si Jairo. Gani gilayon ako nga nagkadto sa ila, kagintudluan sila sang proseso kung paano nila adoptahon ang bata sa pagpadayon ko pagid. Hindi lang kay gindulong mo ako diri sa idalom, kundi ginbaklan mo pa ako sang snacks. Luya ko pagid nga matagan ang parte sa adopsyon kay Jairo Carmina. Ano ka nakita ko nga nahulog na ang buot ni Manang Sheila kay Jairo eh. Kag nahadlok ako sa mahimong epekto sa iya. Kung hindi ba okay ang application niya? Ikaw, wala ba lang mahulog ang buot mo kay Jairo? Nga wala. Daw sa amay na gani niya ako eh. Masami gani kami nga masalaan nga mag-amay eh. Gani ginahatag kong tanan ko gation kung magkaupod kami nga duwa. Amo ako sina eh. Amo ako sina sa tanan nga mga tao nga may relasyon ako. Halimbawa, sa Vanessa nga to. Ginatag ko ang tanan ko gation para sa iya. Apang hindi na magbag-ong pamatuod niya. Naghalingid siya para magtrabaho sa abroad. Hindi man ina problema, subong. Madamo na subong sang opsyon. Para nga maglapitay ang mga tao nga naglayo ay. Husto ka? Apang lain naman ang istorya kung magpakasal ka sa isa ka foreigner. Para lang makakuha ka sang visa. Ano? Pagkatapos ng 2 ka tuig, nag-divorce sila. Ginpahibalo ako nga pwede na ako nga makaapas dito sa iya. Pero hindi ako interesado. Kuntani, ginpunggan mo siya? Kung kaisa may tion nga kinahanglan, batunon mo ang kamatuuran, nga natapos na ang tanan. Ikaw, may istorya ka man bala parte sa pagigugma? May ara. O galing corny. Kagusto ko man nga maghibi. O galing, hindi ko mabuhat. O nga. Bangod makahalamot gani. Sa pila na lang kaadlaw sugiran ko ikaw.
Sabdong ko ano ini ha. Hello? Oh, Nang? O nga Ano? Sige. Oo. Sige. Babalik kami din ha. Nga Adam? Si Manang Sheila, nag-collapse. Dali ka, babalik kita. Oh, Diyos ko! Sige, mabalik kita dito, Adam. Salamat nga ari na kamo, sir. Si Mami, nag-inom sang bulong, nasunatumba siya. O Diyos ko. Nang! Na Sheila! Nang! Gitawag ako ni Misela kay mainom sa sang bulong. Nagapinot ko ng yadugan. Sang magabot ako, nakainom na sa sang bulong. Natumba si dayon sa salog. Buhay pa si Sheila. Dali ka mo. Dalo natin siya sa ospital. Sa bunggit. Nagakuma subong ang imuutol, Adam. Ikaduha na niya ini nga stroke. Gani, medyo delikado na. Pero, paanong tsansa niya, doktor? Kung makasalbar siya sa stroke nga ini, mahalita ng iya utok. Kaya ang iya panghambal, apang hubin pa man siya, may tsansa pa siya nga makarecover sa kalalangan sang therapy. Kung anong gusto mo nga mahibalan, pamangkutan lang ako. Salamat, doktor. Sa chapel matinera. Hindi ako makabatas magtulog sa dagway ni Adam nga puno sang kalisod kag pag-ulikid sa magulang niya. O Diyos ko, itugot mo nga makalampuwa si Michelle sa stroke nga ini. Itugot mo man nga makalampuwa sa Diyos ko. Kinahanglan pa siya ni Jairo kag ni Adam. Kinahanglan pa siya. Carmina? Adam? Ari ka man gadi diri? Oo. Ginapangamuyo ko nga makalampuwas kung tani si Michelle. Kaayo sa iya. Para nga madula sang hinali sa mga tao nga nagakinahanglan sa iya, Adam. Salamat gid sa imo, Carmina. Adam, I'm sorry. Kung wala ko ginsugid sa imo ang parte sa adopsyon ni Jairo, wala pa kung tani matabo ini kay Michelle. Hindi na pabasulong kaugalingon mo, Carmina. Daan na ka may balatian si Manang Sheila eh. Salamat sa tion nga ginusik mo para sa amon. Kung ari ka sa akong tupad, babatyagan ko nga masarangan ko ang pagbangon. Bisan ano pa nga bagyo ang mag-abot sa kabuhi namo. Adam? Kung tani, amo man sila nabatyagan mo sa akon. Oo, Adam. Amo man inang nabatyagan ko. Ang dumdum ko, hindi na ako manutot sa pagigug maliwat. Pagkatapos sa natabo sa among naduha ni Vanessa. Apang sa makita ko ikaw, nakibala ako nga marimtan ko sa lubos si Vanessa. I love you, Carmina. Adam? Hindi ako makapati nga maghigugma man ako sa imo. Wala gid ako nag-ekspektar nga pareho gali ang amon ginabatsyag ni Adam tuhoy sa isa kag isa. Kag wala ko naman napunggan ang akon kaugalingon
Kagintuad ko man sa iya, nga nagahigugma man ako sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Nakabugtaw na si Sheila. Kag normal naman ang vital sa niya. Kag siguro na ko nung pag-therapy sa iya. Salamat naman sa Diyos. Sunod sa doktor, medyo madugayan. Apang makabalik si Sheila sa iya kinaandan. Hindi bali Basta makabalik lang si Manang Sheila sa kinaangdan niyang kahimtangan. Carmina, pwede na kuno ako nga makagwa sa ospital sa madason nga si Mana. Ay, salamat naman kun an mo, miss. Kag nalipay ako nga makahibalo sina. Kag amo man si Adam kag si Jairo. Ay, oo gali. Mahimo na naton nga padayuno ng imo application parte sa pag-adapt kay Jairo. Carmina, hindi na ako interesado sa pag-adapt kay Jairo. Ha? Nga aman. Kinasurrender ko na siya liwat sa imo. Ikaw nang bahala nga mag-atipan sa iya. Nga aman, miss. Nakarealize ako sang atakihon ako sa ikaduha nga stroke. Nagdamgo ako. Isa ka matahom nga damgo para kay Jairo. Apang sang nagbugtaw ako, daw nakabati ako sang tingog nga nagasiling. Hindi siya para sa imo, Sheila. Pabayi siya nga makahalin. Pabayi nga makahalin si Jairo. Michela? Nakahibalo ako nga hindi ka makahangop, Carmina. Apang para sa akon, isa ato ka senyales. Pagkatapos ang stroke ko, bisan nga naka-recover na ako sang therapy, magaliwat ng akon kabuhi. Kag hindi ko mapatawad ang kaugalingon ko. Kung mapabayan ko si Jairo, pangod nga, maluya na ako. Kinahanglan niya ang iban nga tawo nga may maayos ang lawas ang sa akon. Handa na ako nga ihatag siya sa iban, Carmina. Mapalayo ako sang amat-amat kay Jairo. Agod hindi siya masakitan sang maayo. Kung mag-abot na ang tion, nga maglayo ay kami. Michela, kaayugit sa imo. Carmina, hindi na ako mag-upod sa inyo sa pagdulong kay Jairo sa kay Mr. and Mrs. Carson. Mas maayo nga nasubong sini. Hindi ako maluyag nga masakitan si Jairo. Kag ako, hindi ko mabatas kung makabati ako sang tingog niya nga nagapanawag sa akon. Siguro, nakahangop na kamo. Nakahangop kami, Michela. Paatagan mo siya sang maayo, Carmina, para sa akon. Oo, Michela.
Mahapit anay kami sa opisina. Agod nga makapaalam si Jairo sa iya mga abyan dito. Papa Adam, ihabyo gani ang swing. Karon na lang, Jairo. May hambal pa kami ni Carmina sa imo. Ano ina? Jairo. Sang una, ginhambal ko sa imo. Nga ang imo pag-istar kanday Michelle kag kay Adam. Hingalit lang. Temporaryo lang. Daw pareho lang nga nagbakasyon ka. Kag subong, nakakita na kami sa mga tawo nga amo ang maatipan sa imo tubtubsan o. Ang mga tawo nga amo ang maadoptar sa imo kag kilalahon mo nga mga ginikanan mo tubtubsan o. Sila si Mr. kag Mrs. Carson. Kag dalon kanila sa Amerika. Hamak mo ina ha? Tumalagsaw ng kapalaran nga nag-abot sa imo, Jairo. Jairo, idolong ka namon sa imo bago nga ginikanan. Makasulat ka man kay Mami mo, Sheila, o kung magkambalan kita nga duha sa telepono. Ay, may nabuhat bala ako nga sala, Papa Adam. Ginatuman ko man ang tanan niya ginahambal mo sa akon. Kamo ni Tita Carmina. Wala ka sa buhat na sala. Mabuot ka nga bata. Kamu na lang bala ang mangin mami kang daddy ko. Total, mapakasalman ka mo ni Tita Carmina. Jairo? Nabatian ko ginangin silang ni Tia Milagros. Inibala, Tita Carmina? Ate, kung magpakasal na kami ni Adam, pahibalon ka namon. Para nga makatambong ka man sa amon kasal, Jairo. Kuna mo, kamo na lang ang maadoptar sa ako ni. Hindi ako maluyag ang magpalayo sa imo. Palangga ko na kamo. Mamiss ko na kamo nga duwa. Mamiss ka man namon, Jairo. Hindi kami madula sa imo, Jairo. Manawag kami sa imo. Kagamo ka man. Bagod palangga ka namon. Apang subong, kinahanglan mong isa kaginikanan nga para makatipan sa imo. Kag maabot kitang adlaw, napasalamatan mo kami bangod sa ginhimo namon para sa imo. Sige na, malakat na kita. Dalon ka na namon sa hotel. Kay nagahulat na didtong mga ginikanan mo, Jairo. Jairo, nakatanda ka ba sa ginsiling ko sa imo? Ang may isog nga bata, wala nagahibi. Ikaw gali nagahibi man. Nadako ka na. Ha? Jairo, please, magpangako ka sa amon. Abi mo, nagdamgo ako. Kag nakita ko ikaw sa akong damgo. Dako ka na. Kagagwapo sa imo. Kag nagahampang ka sang basketball. Kagkadamo sa mga tao nga nagapalakpak sa imo. Makaangkon ka sang matahom nga palaabuton, Jairo. Kag siguro, kung mag-abot na ang tion ngayon na, malipatan mo na kami. Hindi ako malipat sa inyo, Tita Carmina. Hindi ako malipat sa kay Mami Sheila kag kay Papa Adam. Mamiss ko gid ka mo. Mamiss ko man ikaw, Jairo. Tita Carmina, samtang nagasakay kita sa auto, mapatunga ako sa inyo nga duwa. Pariyusang nahimo naton sa una. Dason, sa bakon mo ko, Tita Carmina. Kag dason, agbayan mo ko, Papa Adam, ha? Aba, oo, Jairo, oo. Sige na,
Dali na, malakat na kita. Kinaghulat na dito sila sa aton. Tita Carmina. Anong natabo, Carmina? Adam, anong natabo sang gindulong ninyo siya sa hotel? Ay, masubo siya, miss. Kang nagsiling siya nga manawag siya kuno sa imo, Michela. Apang nakahamong siya. Kunya nga kinahanglan niya nga mag-upod sa kanday Mrs. and Mr. Carson. Ay, salamat kun amo. Kabay pa nga palanggaon nila siya. Parehas ang aton pagpalangga sa iya. Mabuot ang mag-asawa nga to, Michela. Gani hindi ka magpalibog. Bata pa si Jairo. Kag sa pagligad sa mga inadlaw, maka-adapt siya sa iya bag-o nga mga ginikanan. Nakita ko nga masami ka nga nagapalibog, Carmina. Ay, nadumduman ko lang si Jairo. Hindi ka na magpalibog. Bisan wala matabo nga nangin anak naton siya. Makaan ko na makita sang anak nga pareho sa iya. Kung magpasugot ka, sigura naton subong. Utro ka pa, Rugi! Ano ka bala? Joke lang ito Pero habi mo, kadako sang kabalas lang naton kay Jairo. Tugod ko hindi sa iya, wala ko ikaw makilala. Kag wala ka mag-abot sa kabuhi ko. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Sang madason nga si Mana, nakabaton kami sang tawag halin kay Mrs. Carson. Kagin balita niya nga maayo na ang kahimtangan ni Jairo kag palangga nila ang amo nga bata. Gintutan niya ini nga makapanawag kay Michela kag amo man kay Adam. Kag nalipay gid si Mrs. Sheila. Kag subong kalaslo na kami ni Adam. Kag nakapatod gid ako nga siya ang lalaki nga gintigana sa akon sang Dios. Ang lalaki nga nag-angkon sang kagwapo sang iya dagway, kag amo man ang katahom sang iya kasing-kasing. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay, tubtob sa liwat Dear Diary, Carmena. Amuyadto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo